Mayong hapon Negros, ako si Nico Delfin. Iniyang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga balita sa Isla ng Negros ang amon igadulong sa inyo. Updi nyo kami via Facebook Live, YouTube kag sarama kay matanaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan, Himamaylan kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Isla ng Negros subong. Bangkay sa 5 katuig nga bata na sapwa na matapos ang halos 3 ka adlaw. Trending nga buho sa Circumferential Road, ginkaayo na sa DPWH. Sa Victoria City, mga resort gintugta na nga maka-operate liwat. Philippine Army nagpadala sang contact tracing team sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, bagnet chicken sang isa ka ani security guard ginabalik-balikan sang iya nga mga suki. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Provincial Integrated Water Security Program ang ginlunsar sang probinsya. Inisa tinutuyo nga mapasanyog ang access sa water supply kag mapaayong water resource management kasubong man mas mapabakod pagid ang water sector governance. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga nagpamuno sa programa kahapon nga 25% sa mga Negrense ang wala sang access sa water supply. Sa Pilipinas, halos 5 kamilyon ka mga Pinoy ang nagasalig sa unsafe water resources. Ang ginlunsar nga programa kabahin sa USAID Safe Water Program. Ginpasalamatan sang gobernador ang USAID sa pagpili sang probinsya nga isa sa mga nagbaton sang ilang expertise kag suporta. Damlag pa ang talatapan ni 3rd District Representative Francisco Benitez kaupod kay Governor Lacson kag Provincial Administrator ni Frando Diaz ang nagsakdag sa mga talakayan nga nagresulta sa Negros Water Summit. Diri na patpat ang nagasaka nga demand sa tubig kag ang mga nakaapekto sa supply nga nagresulta sa pagninit sini kasubong sang population growth, urbanization kag climate change. 2.2 billion people globally do not have access to safe water at home. In the Philippines, nearly 5 million rely on unsafe water sources. In the province, of the 3 million Negrenses, 25% have no access to water supply and 18% have no access to sanitation services. With these figures, it is a pity to know that while the entire world has made leaps in terms of modernization and technology, a very basic need such as water remains a privilege for some. We recently celebrated the World Environment Day and the corresponding call for radical actions for planetary health that should not be lost on us as we launch the Provincial Integrated Water Security Program today. The challenge really is for us to continue instituting the necessary reforms and investments in providing and improving water governance in Negros Occidental. Sa number 9, tigaylo nga magpatigayon sang satellite registration sa mga kabaranggayan, ginalantaw sang COMELEC bako patigayon na lamang sang satellite registration sa mall. Paatag ni Attorney Katrina Trinio Canya, ang COMELEC officer sang Bacolod, isa sa mga rekisito sang COMELEC ang mga barangay kung sa din ipatigayon ng satellite registration dapat may 0 active COVID-19 cases sa nagligad niya 14 kaadlaw ante sa petsa nga gintalana para sa satellite registration. Bulan pa sang Mayo sang ginulat sang COMELEC Bacolod gikan sa Bacolod Emergency Operation Center ang amo nga certification para sa barangay nga may 0 active COVID case pero wala sila sang may nabaton. Nagsulat liwat ang COMELEC sa Bacolod EOC para matugutan na lamang sila nga makapatigayon sang registration sa mall. Suno kay Trinio Canya, ang tinutuyo sa mga satellite registration kung tani sa kada Sabado ang mga malikawan ang malawig nga pila sa mga ulihi nga inadlaw sang registration. Sang nagliligad nga satellite registration sa mga barangay, nagalabot sa 400 ang makaparehistro.
Sa karon padayon ang registration sa Comelec Bacolod office. Lunes tubtob Biyernes kag sila ang sarang nga maka-accommodate sang 250 ka mga aplikante sa isa ka adlaw. And then wala man kita nakabaton pa sang advice from the Bacolod EOC nga may ara kita barangay nga zero COVID case. So if that is the case, hindi kita makakandak sa satellite registration. So mo na naman siya, instead of satellite registration sa barangay, ang ato na ginhimo na lang is registration sa mall on Saturdays. Sa number 8, Bacolod Congressman Greg Gasataya nagapaandam sa publiko nga hindi basta-basta magsalig sa mga nagagamit sang iyang ngalan sa pag-order o kung pagpa-reserve sa mga kalan-an. Ini kasunod sa natabo sang kahapon nga may nagpa-reserve sa isa ka kalan-an sa Talisay City nga nagpakilala nga siya ang kongresista kag nagpa-reserve sang tubtob 35 katawo para sa isa ka meeting. Maayo lang kay nagpamangkot ang staff sa kay Konsehal Israel Salanga kag tidto na tukiban nga gingamit lang ang ngalan ni Gasataya. May isa pagig kakalanaan sa Bacolod nga dyutayan na lang mabiktima pero maayo lang kay namangkot anay ang staff sa iya nga opisina. Panugyan niya sa mga negosyante nga i-confirm gid anay ang anuman nga reservation o kon order sa iya nga opisina o kon mismo sa iya. Sunod sa kongresista, hindi na kaladlawan ang mga pagpangsasko. Ilabi na karon nga ang mga kalan-an ang apektado man sang pandemic kag ginahalitan pagid sila. Sa number 7, mag-amay, pilason, pati ng suspect bangod sang away nga nagtugas ang komosyon. Padayon karon nga ginabulong sa ospital ang amay nga si Joey Carlos de la Cruz matapos sinitiruhon sang suspect nga si Mark Claveria kagabi sa Purokbiang Barangay Takuling. Sa investigasyon sang PNP, nagsugod ang komosyon matapos kastiguhon ni Claveria ang anak ni de la Cruz nga si Aljo sa Tiangge pasado las 9 kagabi. Ginsulong sa mag-amay upod sa isa pa kalalaki si Claveria siya sininga balay kag didto na nagsugod ang komosyon nga nagresulta sa pagtiro ni Claveria sa amay nga de la Cruz. Ginbalusan buno sang upod sa mag-amay nga si Mark Toreno si Claveria. Ginabulong karon sa ospital ang suspect. Sa number 6, porsyon sa naguba nga karsada sa intersection sang Burgos kag Circumferential Road ang ginsugura na kaayo sang Department of Public Works and Highways. Sang nagligad lang nga adlaw, nakibot ang pila ka mga motorista sang matulopang danang dako nga buho gikan sa naguba nga sementado nga dalan malapit sa corner sang Burgos kag Circumferential Road. Pila ka mga netizens ang natingala kun nga mas sami may diferensya sa mga lagyan, bisan pa makapila naman ka beses nga may ginapatuman nga road repair kag construction sa mga dalan. Kaina, ginkadtoan na gilayon sang katapos ng Department of Public Works and Highways ang lugar kag ginsuguran ang pagkaayos ang dalan. Suno kay District Engineer Jaime Havillana, mahimo nag-leak ang water pipeline malapit sa nagtuhaw nga buho, kabangdanan nga nag-usmod ang duta. Posible man nga bangod sang dalagko nga mga truck nga nagaalagi, nagbungkag ang sementado nga dalan. Ginapaabot na lamang karon sang DPWH Bacolod nga matigayon ang ginadihon nga road project agod nga matagaan sang patod nga solusyon ang pagkaayo sang karsada kasubong sang pagkaayo nila sa dalan sa atubang sang Bacolod City Government Center. Sa number 5, sa Victoria City, ginatugutan na ang pagbukas sang City Resort kag sang Gawahon Eco Park. Pero limitado lamang ang mga customer nga sarang mabaton sini sumugod sang Martes. Ang mga mall naman, supermarket, retail store, resto bar, restaurant kag fast food chain sa syudad ang tugutan nga mag-operate tubtob las 10 sang gabi. Ang pagbaligya naman sa makahulubog nga ilimnon sa Victoria City ang tubtob lamang lasay sang gabi. 6 p.m. tubtob 6 a.m. ang liquor ban sa syudad. Sang Lunes, ginsapol sang syudad ang mga negosyante tuhoy sa pagpatuman sang pagsunod sa mga guidelines nga nagalakip sang minimum health protocols, paghatag sang alcohol, hand sanitizer o kung tubig kag habon, pagpatigayan sang regular nga disinfection kag paglimit bahin sa kapasidad sa mga establishmento komersyal. May nagakaigo nga multa ang pagsupak sa mga pagsulundan.
Las 10 ang gabi naman, tubtob las 4 sang kaagahon ang curfew sa Victoria City. Sa number 4, katapos ang Philippine Army ang magabulig sa COVID contact tracing team sa siyudad sang Bacolod. Bangod sang padaan nga pagsaka sang kaso sang COVID-19, ang 303rd Infantry Brigade ang nagpadala sang 6-man team para magbulig sa contact tracer sang Bacolod City. Inibilang suporta sa Interagency Task Force sang Bacolod para mapahaganhagan ang paglaton sang COVID-19. Ang team sang Army ang magamonitor sa COVID-19 cases kag magbulig kilala sa mga nakaupod sa mga nagpositibo sa virus. Suno kay Colonel Inocencio Pasaporte, commander sang 303rd Infantry Brigade, ang contact tracing team ang dugang nila nga bulig sa syudad sa Bacolod. Ini magluwas sa nagapadayon nga paglibot sa ila loudspeaker para ipahanumdom sa publiko ang minimum health protocols kag sa mga nagapanaway man nga mga soldado sa mga wala nagasuksok sang face mask kag pagpanagtag sang mask sa mga dalanon. Suno kay Pasaporte, kinahanglan sa gobyerno ang bulig sa mga pumuluyo sa away kontra COVID-19. Sa number 3, Negros Occidental kag Negros Oriental palareho na nga may masobra sa 1,700 ka mga active cases sang COVID-19. Nalagas na sang Negros Oriental ang Negros Occidental sa kadamuon karon sang active COVID-19 cases matapos makarecord ang probinsya sang 452 kabago nga mga kaso sang kahapon. Nagdangat na sa 1,714 ang total active cases sa probinsya. Sang Abril, masobra sa 100 lang ang active cases sa Negros Oriental kag masobra sa 1,000 ang sa Occidental. Pero subong, hindi na ini maglayo ang kadamuon sang active COVID-19 cases sang duwa ka probinsya. 1,747 ang total active cases sa Negros Occidental matapos nga nag-record sang 35 ka new cases kag 67 new recoveries kahapon. Ang Bacolod City ang may 27 naman ka bago nga kaso kahapon. 1,531 ang total active cases sa Bacolod. Sa number 2, lima ka tuig nga bata nga babayi nga naanod sa suba sang Domingo ang nakita na. Lasais kay nasang aga sang makitaan sa mga pumuluyo nga nagalutaw sa suba sa bahin sang barangay RSB sa La Carlota City ang lima ka tuig nga bata nga babayi. Gilayon man naging kuha sang rescuers sang iya nga bangkay kag gindala sa puninarya. Domingo sang gintabok sang iya nga iloy sa suba ang menor de edad kag ginpatindog sa bato. Bangod sang ginbalik pa sang iloy ang iya sa pakautod nga babayi. Gulpila nga nagkusog ng daludo sang tubig kag ginanod ang bata nga nagresulta sang iya pagkalumos. Humalin pa sang Domingo ang pangit-anay sa bata kag may special team na ang Bureau of Fire Protection nga ginpadala sa La Carlota para mangita sa menor de edad kag kaina lang sang aga na tigayon nga nakitaan ang iya sini nga bangkay. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka soldado kag isa ka NPA ang napatay, samtang isa pa ka soldado ang pilason sa nagluntad nga duha ka engkwentro kaina sa Himamaylan. Sa initial reports ng 303rd Infantry Brigade, una nga nagluntad ang unang engkwentro sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag ginabuluban ta siyam ka mga miyembro sang NPA sa Purok Galaupan sa Barangay Karabalan sa Himamaylan. Duha ka soldado ang pilason sa engkwentro pero ang isa ang napatay sa ospital. Sa pursuit operations ng Army, liwat nga nagluntad ang engkwentro batok sa mga rebelde nga nagresulta naman sa pagkapatay sa isa pa ka NPA member. Isa ka street food cart sa Lasal Avenue ang ginadagsa karon sa mga bumalakal. Ano ba lang sekreto sang tag-iya sang food cart business nga isa ka security guard? Antes pa man sang tigpalanyaga, nagapinarik-parik na ang mga customer ni Alfredo Buenaflor Jr. sa iya magamay nga food cart sa corner Gallardo kag CL Montalibano Street sa Lasal Avenue sa Bacolod. Magluwas abi nga sa masarangan lang ang presyo, manamit gid ang sabor sa iya nga produkto nga ginabalik-balikan sa mga customer.
Anong sabor? Anong sabor? Lain gid lain. Ang iya chicken skin on stick, dugo kag lumpia ang mabakal sa tag 5 ka pesos. Tag 12 pesos naman ang iya nga fried chicken kag 3.20 ang ukoy nga swak gid sa budget sang mga estudyante sang malapit nga universidad. Isa sa mga mabakal nga produkto diri sa Jack's Chicken ining ukoy. So tanan na diri naka deep fry subong sa chicken wings, dugo, manok. So since naka deep fry siya, dapat may sausawan. Pero deep once lang, ilawan ta. Istorya ni Alfredo, malawig na siya nga nagserbisyo sa pila ka mga security agency. Tudtod nga napaminsaran niya nga sugdan ang gamay nga negosyo sa ila balay sa barangay Handumanan. Bangod sang pilaman ka mga kabudlayan, nagdesisyon siya nga magsaylo sa kilid sang University of St. Lasal kag didto amat-amat nga nakuha niyang panabor sang iya mga nanginsuki na nga bumalakal. Tuod nga bisan hard labor ko diya sir na ako hard labor ko diya pero okay gito. Okay. Yaman. Ma-enjoy mong trabaho mo. Ma-enjoy mong trabaho mo at the same time maka-income ka. Maka-deal ka pa sa tao nga. Subong ang trending online na mo. Di kalabanan ko subong Sir Miko, kuha na, online na. Message sa akon, tawag sa akon, reserve manok. Drop by na tisla ko, ako na lang nila. Isa sa yanangin bestseller ang chicken bagnet o kunang whole fried chicken nga sarang mabakal sa tag 220 pesos. Mas naganamit ang sabor sang manok kon paresan sang bersyon sang pinakurat o kon sa usawan nga himo mismo ni Alfredo. Di kalabanan ko subong Sir Miko, kuha na, online na. Message sa akon, tawag sa akon, reserve manok. Drop by na tisla ko, ako na lang nila. Isa ng mga isaw ni kag mga kuani mo na nga early booking ko na from Thursday to Friday ka booking na ko na. Sang magsugod ang pandemic sang nagligad nga tuig, ginsiling man ni Alfredo nga daw halos mawad-an na siya sang gana nga magbalik pa negosyo sa kilid sang karsada. Apang bangod sang pagtuo kag inspirasyon gikan siya pamilya, nagtinguha siya nga makabangon. Kaya basta ara ka sa kilid dalan, ang clearing operation bala kag siyempre ma-comply ka sa regulasyon sa syudad. May tabog, balik ang obra namon di. Tabugon, mabalik, mo na bala. Tapos ang ulihin nga natabo amo ning pandemic ni. Naubos kami di. Tumudamo kami daw. Paano mo na sustainer ang amo ning sitwasyon na? Dapat consistency gider. May time nga may binta ko, may time nga wala. Wala man ko source ng ban. Mga buhi lang. Kasi ko mag-surrender ka ni balda na gid magut man na gid ni. Kaupod ni Alfredo ang iya junior sa anom ka mga anak. Elementary pa lang si junior, nagabaligya na siya sa dalan upod siya amay. Tub-tub nga nakagraduate siya sa kurso nga mechanical engineering. Kag karon nagahulat na lang sang oportunidad nga makakuha sang licensure examination. Proud ko siya. Proud ko siya. Why bata? Hindi mangin proud sa pinangabudag sa mga. Halin las 9 sang aga, asa las 5 sang hapon nga pagluto kag pagbaligya sa kilid sang dalan, sarang sila maka-income sang hindi magdubo sa 1,000 ka pesos. Para sa amay nga si Alfredo, nagakaumpawa ng iya kakapoy, halin sa pagbugtaw sa las 3 ang kaagahon para mangumpra sa merkado kag magpreparar sa iya produkto hasta na matapos ang hapon sa tion nga iya man makita ang mga suki sa dalan. Nga amo naman ang kabangdanan kung nga amay pagkaon man ang iya panimalay kada adlaw. Pagampo as Ginoo. Tapos hard work gid kag consistency kag sistema. Pagbuktaw mo bla pagkaaga may hangin ang ilong mo, pasalamat ka nga daan nga buhi ka pa. Be grateful pagkatapos tubang na ko nanong latubangon Kung weekend, nagabaton man sang order kag naga-deliver si Alfredo sang iya produkto nga iya man ginatanyag online pinaagi sa personal account sa Facebook. Ang kasubong nga negosyo ni Alfredo
kabahin lang sa ginakabig creative kag innovative business practice nga karon amat-amat nga nagasanyog sa piyakman sang epekto sang pandemic sa ekonomiya. Kagamuyad to ang napulo ka mga dalagko nga balita sa Isla sang Negros. Tubtubwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.